Ginsuspende ni Iloilo City Mayor Jerry Petrañas ang trabaho sa mga empleyado ng Iloilo City Hall humalin Enero 24 kag Enero 26. Ini paagi sa ginpagwa sang alkalde nga Executive Order number 001. Tinutuyo sang amo nga mando nga hatagan sang tion ang mga empleyado nga magpartisipar sa selebrasyon sang Dinagyang Festival. Subong man ang magapabilin sa gihapon ang operasyon sang emergency services sa city government agud maghatag sang bulig sa publiko. Ginahingyo man sang alkalde ang iban pa nga pribado kag pampubliko nga talatapan nga magpatuman sa amuman nga pagsulundan. Report nagikan sa Iloilo City, ini si K5, Johnny Kauyon ang para sa kamyon nga balita sa serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.